You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbay. Okay, mayong aga abyan. Welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton hambalan karon ang pagkalipay dira sa Ginoo. Si Apostol Pablo naghatag sang mga rason sa iyang sulat diri sa mga Kristohanon sa Pilipos nga ang kinahanglan magkalipay. Iya gin experience na ang kalipay bisan sa sulod sang bilangguan sa prisuan. Iya karon gina exhort ang mga Kristohanon nga magkalipay dira sa Pilipos kapitulo 4 versikulo 4. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. So karon ining iya ginahimo, isa ini man ka exhortation, isa ini ka ehemplo, example para sa aton subong nga mga Kristohanon sa sining moderno nga panahon. Kay na dito sa lain nga segment, ginhatag na kon ang una nga grupo sang mga kabangdanan kun nga nagkalipay si Apostol Pablo. The implementation of the ministries in the proclamation of the gospel, in the productivity in the ministry, and in the partnership in the ministry. Karon, ang ikaduhang grupo sa mga rason kung nga ang nagkalipay si Apostol Pablo amo ini sa Pilipos kapitulo 2 versikulo 28. Siling sang passage, busa ginakabalakan ko nga ipadalagid siya. Ang iya gina-refer diri no amo nga mapadala ang alagad sang Ginoo. Dito sa versikulo 25, ang ilang miyembro nga si Epaphroditus nga ilagin padala dito sa Roma, nagmasakit, no? Basahan ko anay ang 25. Ginkabig ko nga kinahanglan ipadala sa inyo si Epaphroditus nga akon utod kag masig ka manog pangabudlay kag masig ka soldado kag inyo manog balita kag manog hikot sang akon kinahanglan. Grabe, no? Servant spirit in attitude ni Epaphroditus. Kag siya ginahidlaw sa inyo tanan kag naligman sing dako bangod nga inyo nabatian nga nagmasakit siya. Matuod siya nagmasakit nga jutay lang mapatay. Apang ang Dios naluoy sa iya, kag hindi lamang sa iya kundi sa akon man, agod nga hindi magdason-dason ang akon kasubo. Busa ginakabalakan ko nga ipadalagid siya, agod nga kun makita ninyo siya liwat, magakalipay kamo kag maghagan-hagan ang kasubo ko. So ari dire ang maayo nga mga Kristohanon, magadugang ang ila kalipay kung makasugata sila sa mga alagad sang Dios. Kag ang mga alagad sang Dios nga mature
mga alagad sang Dios nga indi bugalon, gusto na sila nga makapakikita bisan pa sa mga kabos, mga imol nga mga Kristohanon. Masubo kay may mga Kristohanon, alagad sang Ginoo o kon simple nga miyembro sa simbahan, hindi gusto nga makig-fellowship sa iban nga mga Kristohanon. Ma-fellowship sila sa hindi tumuloo, pero kung sa utod nila sa Ginoo, hindi sila mag-fellowship. So, ari diri nga the interaction with the ministers is one of the ways in which we can experience real joy. Communing with God's people, meeting the faithful servant of the Lord. Philippians 2:28, I sent him therefore the more carefully, that when ye see him again, you may rejoice, and that I may be less sorrowful. Kadumdum kamo sang istorya sang the prodigal son. Nagsiling magani sila nga ang prodigal amuman ang magulang. Dira sa Lucas Kapitulo 15. Kay sang nag-abot ang iya manghod, nga nagpatuyang sang iya bahin, sang iya ginpanubli. Kag nakabati siya nga may mga music, may pagsinadya. Hindi siya magsulod. Hindi siya mag-istorya sa iya amay. Hindi man siya magbiso-biso sa iya manghod. Makakommunicate siya sa ilang mga alagad o sa ilang mga servants, pero hindi siya makakommunicate sa iya amay. Kag labi na gid sa iya nga manghod kay nagpalagyo ini, naglayas. So, hindi bala nga hypocrisy na maka-fellowship ka sa hindi nimo paryente, pero sa imo utod hindi ka ka-fellowship. Sige ka simba, pero wala ka gani ka sapak sa imo mga ginikanan o kung sa imo mga utod. That is hypocrisy. Do you think nga ikaw maka-experience sang matuod nga kalipay? Hindi. Kag masubo man kay madamo sang mga Kristohanon nga hindi na mag-intra sa mga fellowship, hindi na magsimba, kay daw ang isip nila matarong kagbalaan pa sila sang saara sa sulod sang simbahan. Hindi bala nga ginkilala mangani ang simbahan subong isa ka hospital? Agod nga ang nagamalasakit sa ila espirituhanon nga pagkabuhi mabulong, madapatan sang husto nga bulong nga amo ang pulong sa Ginoo. Ang mga sakit nga bitterness, unforgiving spirit, pride, hypocrisy, dishonesty, immorality, immoral thoughts and actions, tanan. Ini mga quote-in-quote masakit sa espiritu. Pero hindi ka magsulod, kay siling nimo mga masakiton ang iban nga mga Kristohanon sa simbahan. Kung amoy na ang imo balatyagon, ikaw may masakit man, nga amo ang bugal sa kabuhi. So ari diri ang interacting with the faithful ministers, communing with God's people, sang mga faithful kag sincero nga mga Kristohanon is one of the means of experiencing real joy sa kabuhi. Ikaduha, hindi lamang communing with God's people but also connecting with God's people. Sa chapter 3 verse 1, siling ni Pablo sa katapusan, mga kauturan, magkalipay sa Ginoo ang pagsulat sa inyo sang amuman nga mga butang hindi makatalaka sa akon kag kaligunan sa inyo. So si Apostol Pablo sa sulod sang prisuhan, gusto siya nga mag-encourage sa mga Kristohano dito sa Pilipos nga wala iya sa sulod sang prisuhan. Agod nga sila maka-eksperyensya sang kalipay.
para sa kay San Pablo ang corresponding or connecting or communicating with God's people is one of the means by which he could share his joy. Sa English, finally, my brethren, rejoice in the Lord. To write the same things to you, this is communication. This is connection. This is correspondence. To me, indeed, is not grievous, hindi makatalaka. But for you, it is safe. So, amoy na, si Apostol Pablo, malipay siya kung ma-implement ang ministry. Mawali ang pulong sa Ginoo, may productivity sa ministry, may partnership sa ministry. Ikadua, malipay si Apostol Pablo kung may interaction sa mga ministers. May communion, may communication, may connection, may correspondence. Kung ikaw may kalipay, gusto ka nga mag-fellowship sa iban. Gusto ka nga magpakig-ambitay sa ila. Kay kung mag-isolate ikaw abyan sa imo kaugalingon, hindi ka na magsimba. Diri ka na lang sige tan-aw sa Facebook. Kag kung makita nimo nga kinaon sila, sadya sila, gahinampang sila, mahimo ka nga envious, jealous, bitter, angry, or siling naton mag-lok-lok na lang kadira sa imo kwarto, ka magsigihibi, kay wala ikaw sang connection sa ibang mga tao. If not, why not connect and commune with God? Because this God will tell you to connect with people. Paano nimo mahambal nga ikaw may connection sa Ginoo, may communion sa Ginoo, nga hindi man ka gani mag-connect sa iban nga mga tao, mag-interact sa ila? You know, you are not only a spiritual being, you are also a social being. Kag gamita ining Facebook, sa din ikaw maka-communicate, maka-correspond, maka-encourage sa iban nga mga Kristohanon base nagaproblema sila. And hindi mag-away sa Facebook. Kay magdugang lang ang imo kasubo, ang imo nga sa Cebuano kaguol, imo sorrow, imo hatred. Gamita ini nga ikaw makashare sang imo mga natun-an sa pulong sa Ginoo, sang imo kalipay sa iban man nga mga Kristohanon. So kabay pa kuntani nga you rejoice in the Lord when you participate in the implementation of the ministries, getting involved, when you interact with the ministers or God's people, communing with them and connecting with them. Magaampo kita. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat. Sining imo nga pulong nga nagatudlo sa amon how to experience real joy sa sini nga kalibutan nga napun-an sang mga problema. Wala na kami sing lain pa nga dangpan kundi ikaw. Kay ikaw man ang source sang amon kabuhi kag source sang amon kalipay. Busa tudloy kami nga magtuon sa imo pulong, mag-interact sa mga tao nga maayo panimuot, maayo attitude, mga mature nga mga Kristohanon nga pinaagi sa ila ma-reminded kami sang mga kamatuoran kung paano maka-experiensya sang matudtod nga kalipay dira sa kay Kristo Jesus. Sa ngalan niya nga mahal. Amen. God willing, sa karon sa gabi aton hambalan ang integridad sang minsay sa pagkabatarong nga amo man ini ang basihanan sang aton Dios non kag langit non nga kalipay. Madamo gid nga salamat sa kay Aileen Millares Isyeda. Salamat sa imong pagtanaw. Joem Sala Salomon. I believe
fellow churchmate ka mo, no, Joem? Kag Aileen, kay dira man kamo sa Tiyabanan. Desiree Jess, Alombro Galiantes Gima, sa kay Sose Novero, kay Pastor Rogin Linas, dira sa kay Lotricia, mag-asawa ni, sa San Juan Siquijor, Garcia Taburaza Era, dira sa kay Loida Arabelo, sa Bago, Elsie Bakang, diri sa Manhuyod, Grace Iliher, Pastor Arnel Medes, Pastor, see you, no? January 2, and Pastor Linas. Mamit naton si Paul nga ginagamit sa Ginoo para sa aton nga ministries diri sa Pilipinas. Ang Diyos magapakamayo sa inyo nga tanan. God is with us. He is ahead of us. And He is following us. No greater love is known, no greater. Give thanks with a grateful heart. Give